Nga luto ang Cardaba banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides Radyo Philippine Standard Time 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Nga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Biyernes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 3 kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob lasay isang tak na subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka marigang panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano bala pila ka marigang panguna nga mga balita ang aton iya nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pinaya ka mga rigang panguna nga mga balita aton iya paghahatagan sa pagtamod subong sining Biyernes naman nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Ginambal nato nga kadasig lang sa mga inadlaw ta, no? Puwerte, pet sa 3 na kitis Hunyo na bala, no? Pet sa 3 na bulan sang Hunyo. Sa aton yung mga kabombo. So anong mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang diskusyonan diri sa aton nga palatuntunan. Syempre una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local ang Seneco magapatigayon sang pag-refund sang amat-amat no 11 million this month sa 238 million nga na kolekta abi no nila iya sa mga member consumer kaya muning mando iya sang Energy Regulatory Commission. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita local nga ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga driman sa aton nga palatuntunan. Hibaloon naton kay wala ni nagakomporme sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sining sining ginaduso ni Department of Social Welfare and Development Secretary incoming Erwin Tulfo nga ihatag bilang lump sum o kon isa kahatagay ining conditional cash assistance sa mga benepisyaryo. For peace, kag subong man. Sa dugang pang mga balita local, subong langgid nga aga, mayara sang ginpatigayon nga drug buy-bust operation ang ato niya makatapos ang kapulisan, ang Police Station 5. Minilyon naman nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita. Sa mga balita pungsudnon nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga diri sa ato niya palatuntunan. Mayara sang inaugurasyon nga patigayon si President-elect Ferdinand Marcos Jr. o kon si Bongbong Marcos nga patigayunon ini sa National Museum. Kag subong man sa aton nga mga kabombo diskusyonan pagid naton dugang pa nga mga balita hambal ni Senator Franklin Drilon, outgoing senator na ni siya
Manya kinanglan pa ni Robin Padilla ang magtuon kag subong man sa aton iyang mga nagapanguna pa nga mga balita, no, pungsud nun hibaloon pagid naton, no, kay ang mga nagapanguna man nga mga balita iya mga kabinagikan sa luwasang pungsod. Apat ni sa karon ang patay kabahin ng gunman kag pulo naman ang sabaron sa panibag-o na naman nga shooting incident sa hospital campus sa Tulsa, Oklahoma. Na naman ang shooting incident sa Amerika, no, kag subong man kag speaking man sa Amerika, syempre ang ginabantayan, no, sa aton ni mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo ang NBA Finals, no. So NBA Finals, so today bantayan nyo ang update naton diri sa Bombo Radyo, ha, sa tunga sang Golden State Warriors kag Boston Celtics nga magasugod alas 9 ang takna subong nga aga. May update kita nga yatag sa inyo, ha, karon, no, sa mga kabombota and syempre sa mga kauturan naton chikeron tabing Amerika, no. Kahit may NBA Finals na naman. Kamusta naman tong sitwasyon, kay sa mga kauturan naton, syempre hindi malipod manigar, may COVID, pero balik na gid mes normal ang tan kani may mga NBA na, no. Sige, amo ning ato niya nga diskusyonan karon, mangin kaupod nato ng ato niya nga bombo correspondent na hanungod sini direkta man sa Amerika, si Sir Nor Morania. Sige, so initanan ang ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga samtang kitang nagapangalagad drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sige, so sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo, kamusta ka mo dira? Sa mga utod nato nga nag-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo sa tag sa mga radio dial or nagaupod sa aton subong iyang aga sa Facebook Live sang DY sang Bombo Radyo Bacolod. And of course, maupod nyo man kami, no, subong sa aton iyang YouTube sa YouTube account naton, no, Bombo Radyo Bacolod, sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo. So all you have to do, kadto kamo sa YouTube and search yung Bombo Radyo Bacolod, kadto kamo din sa live kay magainop danay man kita. Okay, sige, kamusta dira? No, aton tiyempo okay lang kasi paktan ka tulo-tulo na giban ng kalibutan kay Hunyo na gid man, no. Amo nang ginahulat sa mga abyan naton nga mga mangunguma kay nga no, pag ulan ti dugay-dugay maka arado na sa mga talamnan, no, makapananom na, makasugod na kay ulan na walang ginahulat, especially kung medyo layo ka sa irigasyon, no, kaya hindi ka na magpatubig dira ulan ang ginahulat, no. That is why amo ni bulan sang Hunyo. So speaking sang kaumhan mga utod naton dira nga tiyaga panigamalata ket nagapangapi na ni Hua. Nagapainit-init sa tiyan kay may mga obligasyon kita aga pa or may mga obligasyon kita iya mga kabinan temprano pa. Ayos? Sige. So sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, kamusta subong ang sitwasyon naton driya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikero naton, una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton sa pihak nga linya. Chikero naton ang aton iya nga palibot subong, no, ining ginpatigayon naman nga buy-bust operation dako-dako ni sa aton mga katapos ang kapulisan sa una nga hugnat sa mga balita. Bombo Grace, good morning! Babaan, good morning. Live kita subong sa public plaza sa syudad sang Bacolod. Thank God, it's Friday. Babaan, no? Sabado naman, boss. May makapahuway-huway ato sa mga kauturan, especially mga nagaobra, no, sa gobyerno. Kagati diri sa public plaza syudad sa Bacolod, matinlo na, no, aton palibot. Kag ang sa mga kilid-kilid na lang ang ginasilhigan sa aton sini nga mga street cleaners, no. Kag ang tiyempo bamboan medyo mabugnaw kag may mga bituon kita makita diri sa kalangitan. Although bamboan ti kagapon nag-ulan, no, may mga danaw padadi nga makitaan kag ti ang aton sini nga trapiko no katawhay pa man lang, wala pa man gid sang madamo nga jeep nga naga biyahe
pa dulong south or norte nga bahin sa aton sining nga syudad, no, sang Bacolod. Sang aton sining nga mga kiosk, no, mabuan ang sirado pa subong ganing iban ting iban nagamat-amat pa lang bukas. Manami kay lang bala sa higad sang dalan malapit sa simbahan kung ang aton sa mga utod magkadto sa public plaza makapili man sila sang ila sa nga mga balaklon, no, kag hindi na magpalayo pa kay subong nga daan uso naman ang ay naman kita sa tiyempo sang tig-ululan bamboan medyo hassle, no, para sa aton kag ang iban manotice ta or maobserbaran ta mag-agi kita sa mga dalan, no, sa syudad sa Bacolod mera sa mga nakapangkayo nga dalan, no, kag mga drainage bamboan especially sa Puro Carvic makadalom na singkot-kot nila kag siguro, no, ang ila man pangaman sa rainy season mabuan, no, nagsugod dapat gid Bombo Grace kay hambal ko na basta Hunyo expectaron ta maulan gid, so ang mga kalog dapat limpyo gid ang mga basura nato, no, dapat binahawas gid dira kay base magsaka naman blang tubig. Yes, insakto gid babuan kag kung mahimo nga maliwat naman ang pagbaha-baha, dako naman nga perwisyo sa aton sa mga kauturan. Although nga gahamba sila nga naandad na sa especially sa Puro Carvic sa Barangay Mandalagan, wala engage siya kung matawhay ang imong pagtulog, no? Kung wala ka sang ginapanumdum nga magsaka naman ng tubig gusto sa imong nga puluyan. So, amo na, sige lang, pasensyahan ta lang ning Ginoo pangobra babuan kay tong mga ano, no, kahasol. So para man sa aton sindihon ta lang mga take kita sa aton sa nga pasensya. So babuan samtang nagakatulog ang iban kay manami ang kayamion bala, no, sa oras ang kagahon may ara sang drug by bus operation nga ginpatigayon sang Bacolod City Police Station 5, no, sa pagpamuno ni Police Captain John Christopher Masangkay kag nakuha sa tatlo ka mga suspetsado ang 2.1 million nga balor sang illegal nga droga pambuan nga may kabugaton sa 300 grams, no? 300 grams, 2.1 million pesos ang balor sini. So mambuan may tanan 16 ka mga heat-sealed transparent plastic sachets containing suspected shabu kag ang ini nga subject person mambuan gina-monitor na siya mga 1 week na, no? Kag ang bypass operation natabo ni sa Rosario High Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City, sakop sa sang Police Station 6 pamuan, no, kag ang Station 5 niya ang nag-operate kay ining target ni hindi man ni mabalaan kundi ingid siya bala bambuan nagatinir gid balawig kay hindi man siya taga diri sa Barangay Takuling. Actually sa area pa ni siya tani sang Police Station 3, no, iga patigayon ang drug bypass operation, no, sa iya, but nag-rent na siya sang apartment dira na yung gid sa subdivision, no, Rosario Heights subdivision. Kagining si Jason Havelosa, 30 anyos, babuan, single. Kag ini siya taga Barangay Mansilingan actually, no, syudad sang Bacolod. Nadigayon gid nga madakpan sining kaagahon kaupod ya amang pakaisa babuan si John Vergil Orquilla. John Vergil Orquilla, nagaedad sang 22, single, kag ang isa mo si John Matthew Toleo. John Matthew Toleo, 25 anyos, kag single man na siya. Residente ni sila nga duwa sang Barangay Takuling, no, syudad sang Bacolod, dira na yan sa Purok BM. So, bambuan, ining subject person, kaagi ni siya anay preso man, no, sa illegal man Japon nga droga kag subong tigin nakabig siya nga high value individual, no, tungod sa kadako nga nakuha sa iya kag nay surrenderi man. So ano siya bambuan, no, nagapanginwala man sa kagina kag actually tatlo ni sila yung mga baby face pa kag may ano gid Pila pa lang 30 anyos pa lang sabi mo. Yes, 30 anyos. Pero kung i-compare mo bambuan sa iban,
ang edad bala ti paras man sa iya pero ang nawong do ka ano Siya na do ko di mo do ka bata pa nga do hindi makabaligya siya bu pero baligya gali. oo. Oo. Ay, Kaya iba perte. man buan gagamit amo na nga hindi mo mabalaan ang edad nga bata pa ay tungod ka mature na sa tsura aring duha do according sa ila kay istorya ko gina duwa ni sila bag-o lang nadakpan mabaan no makabig nga newly identified persons na bahin sa illegal nga droga no ano pa ka mga baby pag ibambuan no Pilang edad nila? ang isa 22 ang isa 25 anyos Tika mga bata pa. Mm-mm. Ang 22 anyos, ano ni pangalan niya, Bombo Grace? Ang 22 anyos, amo si John Verhil Orquilla, Bamboan. Tinga nakaupod man siya ya. According sa ila, Bamboan, ti wala man Barkadahay? sang obra bala. Barkadahay sila, hindi man? Pakaisa, hay ni ang duha, no, ka mga upod sang subject persons. Si John Bamboan. Verhil Orquilla, kag ang... Puros ni ining- John. Oo. John Puros Matthew Toleo. Buong mga John Blasubong. 25 si John. Yes, Bamboan. John Mateo. Si John Mateo, 25 years old, exactly. Oo. Si John Verhel, 22 years old. Kag ining si Jason, no? Sikat kining Jason daan mo baan Oo, subong. ang Jason Subong pertek sikat. Nagsugod lang ni sa Jason nga estranged husband ni Moira de la Torre. Moira, Oo. no? Moira. O, Serious? bali Bombo Zalde, kay na ba ang tanan niya Jason nagkalasipot, gid ho. Yan. Oo. Ikaw kung mag-boyfriend ka na, hindi ka mag-boyfriend sang Jay, ha? Hindi man Jay? Hindi man mabuan na. Ano lang si Bombo Anthony, A siya ya. Gani. No? Stephen Pero depende Anthony. na. Mabuan. Zalde Foro the second. Yan. Mabuot. Pero hindi man tanan na. Kasi makakig karoon ng mga letter J. Yung wala na, Ganun. kamo inyo yan na timingan lang na. Oo. Yan no. Di ba adlaw gid subok upon month gid guro, no? Mabuan Sa mga sang J. J kay June mo. Oo. Tayo na Ano mabuan. yung mga J nga. Oo, kay June Yes. subong eh. Oo. Yung si Jason mabuan, di kay sikat si Jason subong. Ti aring Jason nga isa sikat-sikat kay tungod sa kadako, no? Sang balor, sang legal nga droga. Mo pila, Nakuha 2.1 siya. million. 2.1 million Ang, mabuan. ang ining 2.1 million, 300 grams. Yes, 300 grams. Kay ang isa ka gramo ara sa 6,800 bambuan. Pwerte. So, 300 grams, taga, ano gid siya, taga Mansilingan, pero may mga damo siya ginabordan. Din siya, taga-board siya sa Takuling. Gaboard siya sa takuling kag ti bambuan ang mga amo ni klase sang tawo, wala nagatingin sa isa lang ka lugar Oo. mo. Duway Tuga, sila ano man mga sila? permanente nga mga address. Oo, no? Ang iya gani sa itong bayad bambuan sa saning balay ako ng apartment, 3,800 every month. Ay na, no. May pamilya na ni sa? According kay Police Captain John Christopher Masangkay, single pa na siya mabuan pero may live-in partner. Doon mo na ang information nga naghalin man niya sa iya no, sa suspetsado. Gimbiyaan siya. Wala man bomboan pero single gini siya. May live-in partner lang. So kagina wala ko to nakita ang iyang live-in partner. Kay tatlo lang ini sila sa ginarentahan niya bomboan nga apartment. Ito na waman bla ng mga kabataan, Bombo Grace, ini mga kabataan nga nagaduko-duko niyo to do mga matsyag mo do mga sipunon lang bla. Nga do hindi ka Gani. duso sa illegal nga droga pero ay nanong pagkahimtang ning sa mga kabataan niya ini. Teka gina bomboan dumahamuot ka kay pagkagawa nila nga tatlo. Ay nang kahigda ni nga naka-itoms amo ni si Jason. Oo, amo na sa ang subject person nakapoy sa bomboan sang Nagkaano na siya. Gahigda siya katanaw. Do hindi siya kabalo kung anong himuon niya. Nga nadakpan siya. Ginatulok niya na lang siya. Buway man siya ga-react nga. Ginagahambal siya. Abi, yung mga tattoo siya. Perti man yung bata niyo. Kagina bomboan sa pagsugod ginaano sang inventory nagapungko na siya. Di siguro nakapoy kag isa pa oras na sang inong tulog mo Oo. kagahon. Ano oras na gani, Bombo Grace? Launa 5 na kaladakpan mo baan. Di alauna, 5, mga bugtaw pa na sila. Kagkalabanan gid ja bomboan nga naga-engage no sa pagbalubaligya kagahon mo baan mugtaw pa na. Kung kaagahon niya, gamudlat pa ng ila yung mga kalimutaway na
kung adlaw na sila katulog kung mag-subside ng ginagamit nila. Insakto na bomboan, no? Kag year 2018 dakpa na siya mo, balik naman siya. Wala man sa subong bomboan o kun pagwaya, wala man sa kuno sang obra. Ti amo gyapon. Amo na blagi ng Balbombo Grace. Mm-mm. Maski ano pa sang gobyerno naton, liwat lang gyapon kay nga dumduman mo sang unang mga nagkalatukhang, ti di na to sila, ti iban sila nabdagkaladakpan, liwat amo man gyapon. Baligya man gyapon sa illegal nga droga. Kapag like bomboan siguro para sa ila nga indian bala, no? Harap lang hindi nako. To them, amo nang hapos, no? Ligya na lang sila, hindi na sila ka-appreciate sa iban nga obra. Tapos dugangan pa abi kung magbalik ka man suyop. Ti paano mo na karon masustener ti iban nga baligya. Ti ara dakpan na naman liwat ay nanong pagkahimtang. Kining upod niya ring mga bataan ning hambal mo nga do ka mga bata pagid dyan, no? Ang mga panglawason, nagaduko-duko na lang Gani man mabuan kay tungod man nga Iwais sa laga, kahuyat, no? gambal ka pa Bombo Grace, wais laga react nga gambal lang. Ano man ginplante, danyo kami, kaya mo nang kasami mo. Wala man. ay mabuan kung pamangkoton mo sila kagina, mabalaan gid nga halin gid sa ila, no? Ang illegal nga droga kay wala gahambal, wala man gahambal, hindi hipos lang, no? Gahipos Di na na mag-out. gahipos. Yes, gahipos. Ang hipos mabuan ano ko na mo. Yes. Oo, nadakpan sa apartment nila, no? Sa Takuling. Yes. Pagliko mo da bala pamuan sa Rosario Heights, dira Oo. gid, no? Do ka first, bala mo first nga balay. Amo Sa Rosario Heights, dira. Rosario Heights subdivision. Subdivision, da bla? Oo. Ara da sila. Yes. Sa mga Da tao sila. man nga iban sa boarding house. Tatlo lang na sila bambuan ang tao sa boarding house. But paglakat namon, no, paghalin namon, pagkatapos ng drug bypass operation, may mga katawhan ako nakita sa bangga. Kasi mga malapit ato sa ila, no, ang mga tao. Yamakon mo na. Samtang Lagi- gina-inventory, higda lang siya kag magtulok sa masinulubuon. Gani, kis abambuan, may ara pa na nga mga bata, no, ginapapalayo lang. Kag amo na, wala gid ginapakita bala ang ila sa nga amay abi o kung ni mata, no, ang ginapaidalom sa drug bypass operation. Ni kasubo bala na makita pa sa mga kabataan o kung makitaan man, no, sang imo sini nga iloy, no, sakit matyagon. Ahay. Isabto na nila, mo nang ginahambal, debla, kung mapamatudan, di ko rin magdugay sa presyon, pero yung iban nga ang tendency magwa. Pagwa, amo mangyapon, kung hindi magkaladudla, amo nang nga, why, gidya, katapusan na tapos na ang termino ni Presidente Digo Duterte, amo man tagyapon. Sakto gid kag di ba mo ining subject person hindi ni siya ano lang mo do ka simple lang ba lang nga manugbaligya do siya niya ga supply man sang mga illegal nga droga diri sa palibot sa Bacolod nga nadako-dako ginakuan mo kay mera sa sang weighing scale pamuan Tuot, may kiluhan pa gid siya ya? Yes, mera kagin pakita gid sa kon sa Garipak gid sila gali ya? Oo, sang police officer, no, ang kiluhan kung paano siya gina-operate bala. Cute babuan. Wala babuan. Pamatian ta ang pahayag, no, sang hepe sa Police Station 5 na bayan sining drug bypass operation, si Police Captain John Christopher Masangkay. Actually, ma'am, ang among target is supposed to be dito kami sa area sang Station 3, no? Galing nag-silo sila sa action day ang mga target, no? Ang dugay man monitor mga one week man monitor, no? Ang ini nga target is si Jason Habilosa, kaagi man siya sang sa sometime 2018 na dakpan man siya sa na parte man sa illegal nga droga, no? So consider na siya nga high value individual, no? Throughout our monitoring, no, nag siya sang transaction sa aton po surveyor nga diri sila mag transact baligya sang illegal drug. So upon our bypass operation,
we also arrested ang duwa niyang kaupod nga si John Berhel and si John Matthew na taga diri man sa Purok DM. Ang aton bypass operation, we recovered around 300 grams with estimated market value of 2.1 million. Ang subject persons originally taga diri siya o kon sa ibang lugar. Actually taga diri siya ma'am sa Mansilingan, but baligya man siya sa other parts ang bilog pakulot ng niya transaction. Hindi niya balay. Na nila ma'am, apartment na ginahan nila diragin siya. Oo. Ang duwa niya nga radakpan bag-o lang gini sila yan na identify. So para mo pang nakuha namin na impormasyon ma'am, so that we will also conduct man sa further investigation kung may ara man sila previous case na file sa ila. Anong role niya? Though man siya ma'am, gabaligya man siya, medyo dako nga lang, so daw distribute siya sa mga small players na. Mamuan. Grace? Yes, mamuan. So, amo na ang background man no nga nakuha sang Police Station 5 sa sining subject person. So, subong ipatigayon pa ni or karon ang tactical nga interrogation mamuan no para mabalaan kung sino pa gini ang ginakuhaan niya nga mas dako pagid no ang role sa iya no sa illegal nga droga. Temakon mo siya, si Jason Havilosa, ginakabing na siyang high value target. Kay at the same time, minilyon yung nakuha sa iya, milyon, kag subuman, supplier, gid siya, no, sa illegal nga droga. Nadiri sa Bacolod City, Bambuan. So, kalabanan gani nga supply no na ginapagwa diri sa syudad sa Bacolod, Bambuan. May information kita nga halin sa San Carlos City, no. Yes, kag diri lang abi sa syudad sa Bacolod kung magpatigayon sa drug bypass operation, halimbawa ang Silay City Police Station, ang ginambal naman sang suspect o kung mga suspetsado halin naman sa Bacolod City, Bambuan. Unang mga palak nila ano kay panawag palakat no sa illegal na droga. Ginambal man ganing halin sa Iloilo, halin man diri sa Negros. Ginambal halin to sa San Carlos, masulod sa Negros, makadtos Panay. Oo, bubuan. Hindi lang isa ang source, no? Isa ka lugar bala. Kaya nga, halin sa Negros ko, no? Tapos, halin naman sa Iloilo. So, base ka nang ina-recycle pa ni Bambuan sang iban man, I don't know. Amo nang mabudlay sina. Anyway, sige lang, dakpa na ni siya, pa matudan, mapriso. Kung makagwa, kabay pa magreforma, kung hindi kagwa, tiara sulod sang presuhan Bambuan, kung gamay-gamay lang ya, ang gramo o kung kabugaton ngo nakuha sa imo, chance ka nga dasig lang imo sa nga tinirsulod. But kung dako, budlayan kagid Bambuan. No? Depende man sa quantity o kung kadako no sang nakuha sa imo nga shabu o kung illegal nga droga. Okay, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bambuan. Ini si Bombo Grace din Baton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lindo Baton. Unang hugnat sa balita gintulong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Jason Havilosa. Tapos itong mga upod yung mga nagkaladakpan. Si John Verhil Orquia kag si John Mateo no mga lamharon pa do pa matsyag bala magtulok ka sa ila do ka mga sipuno ng mga kabataan pero amo ni magkladakpan niya sa illegal nga mga hilikoton no kasubo gidyak tama sa ato riyang mga kabombo ay nano ning mga pangalan nga letter J nga ini bomboan dito ko may mga sumpa subong Hunyo amal ka ni Bombo Grace mayo kabalo ka Hunjun abi mo gasugod sa letter J bogin suguran gid ni Jason strange husband na ni Moira de la Torre bla amo ni subong ang pinakasikat subong sa social media kay nagbulagay sila ni Moira. Si Moira, tikbalo naman kita ya sa iyang mga kanta sina, no? Sikat gid siya.
nabali nila tiyan mo nagali may mga hugdo kami mga hugot gadya si Moira sa iya nga kanta kay 3 years plans lang kakasal nag-admit to si Jason nga nag-cheat ay nanuning tapos subong ho nadakpan sa drug by bust operation si Jason Havilosa man at pero hindi man tanan karon ma-react ning tanan yung mga pangalan nga Jason wala natabuan lang na no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo but seriously sa mga kauturan ta parin yung mga nagakaladakpan sa illegal nga droga ti balik man gyapon si Jason Havilosa nga ni 2018 nadakpan siya ti nakagwa pagwa niya balik man gyapon anong problema man kay sa gobyerno naton debla do perte na gini ang kampanya ni President Rodrigo Duterte gani gambal sa do pila na mga ginapamatay or something mga amos na bla pero until now hindi gyapon masulbar ini nga problema. Sang una do nagkala-shock kita tanan kag do nakakala-amaze man nga sa kampanya sa ato niya nga presidente, kampanya pa lang siya ha. Why before. Pagya in 3 months sulbaron ko niyang problema sa illegal nga drogas Pilipinas. After 3 months before magtapos nagamba siya in 6 months gali. No? Kag before mag 6 months hindi ara gyapon. May droga gyapon. Ang bansang presidente hindi gali ni Davao, lain gali. so it could kung tanawon naton, no? Why gidya na utod? Maybe because ang halin sa luwas nga nagapasulod riya sa aton sa droga ara man niya gyapon. Maybe because sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo ang kita ang mga tao nga nagagamit sa illegal nga droga ti babalik-balik lang ti amo na blagi nambal nga it takes 2 to tango. Hindi man niya pwede nga basulon tanan sa gobyerno kung may mga kakulangan pero sa tao mismo yan ho man sa imong bantay kun pabalik-balik pero ni kay Jason ni kambal siya ti pagwa ko ay makugyapon trabaho ti nga nabing hungiton kay diya sa kun nano nga trabaho di tinguha ka. Amo na bala. So, that's why nga wala gid iya sang katapusan ang problema naton sa illegal nga droga. Driya sa aton sa may pungsod Pilipinas. Sa aton nga mga kabombo. Ti mayo lang kay ara si Jesus nga Savior ta J-man ti amo gid Bombo Grace, you know? J-man si Jesus. Ti amo na timingan na ng mga J nga ina but sa tuod lang nga sugilanon ti depende na iya sa aton niya no kung kumbaga choice mo na ti magbalik ka gyapon ti kumadakpan ka ti sorry ka na lang ilupot ka naman si prisuhan balik-balik lang mapos kita for a while pagbalik sa aton nga palatuntunan maging kaupod nato ng aton nga bombo correspondent again direkta sa Amerika kay subong nga adlaw syempre ginabantayan nga NBA Finals no. Sinong inyong paborito sa NBA? Yakubi si LeBron James ako. Si Toto James. Man na si James. Si Toto James ako na nanamian mo, no? At kanya-kanyang favorite, no? Sa NBA. Tinyo yan, sino? Si Stephen Curry. Ganyan si LeBron James. Ara na siya ganyan. Subong sa billionaires list sang Forbes. No wonder. Pero tiwai pa Hawaii siya. Ang ma-enkwentrohan ay sa finals sa tunga sang Golden State Warriors kag Boston Celtics. So checkeron tang Amerika kamusta subong pero grabe may mas shooting gyapon. Wag ulo to gani nakabulubutuwa to sa shooting to sa Texas ara na naman ano maning Amerika. Pero diskusyon na naton kay pagbalik naton may kaupod naton ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Amerika si Sir Norm Moranya. Sige, sa aton lang mapagpanumbalik. Dalang kita, standby. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti kay Sir Nor, no, kay okay na siya, sige. Welcome ta siya sa piyak nga linya mapa Amerika tanay kay madiskusyon tanay no sang NBA Finals. Kamusta na to may mga pinustahanay, ano na sitwasyon, magambal ka basketball sa Amerika, isama ni sa paborito nga hampang. Checkero naton sa pihak nga linya direkta dito sa Amerika ang aton nga Bombo correspondents Sir Nor Morania. Sir Nor, good morning again. Good morning, Bumbuan. Good morning sa tanan nga
mga live streamer, especially sa Bacolod dira sa Philippines. Alas 4:10 ang hapon diri sa Houston, Texas. Kag mainit ang panahon, kag ari pa kami sa lubrahan. Nag-break lang kadali kumpuan. Okay. Sir Nor, last ko nga pagpakigangot sa imo last week. Ining guys, nagsugilanon kita sa sa mass shooting nga ang involve 18 years old, no? Nasugilanunan taga dito do amo lang gid na sa Amerika daya nga do hapos magkuha sang armas tapos malas pa lang may mga mass shooting. And before kita mag-NBA bala Sir Nor, no, tapos sa Oklahoma, tiara naman may ara naman to ya sang mga sa hospital shooting nga kung sa din 4 ang patay, including ang gunman. Do bago lang to gani nakakadto si President Joe Biden dito dira sa inyo sa Texas. Tapos here comes another shooting incident, Sir Nor? Yes, Bumbuan, isa naman ka masubo kag trahedya nga Diyos diri sa US, especially shooting sa Oklahoma, no? Sa Oklahoma, Tulsa City sa Oklahoma, sa St. Francis Hospital. Ang Oklahoma mga 8 to 9 hours away drive sa Samon, north of Texas. Kag Bumbuan, actually sang sininga weekend, no? Sang sininga Monday Memorial Holiday. Okay. So damo-damo gid kada basta mag-holiday Bumbuan, damo-damo gid pero may mga shooting incident sa bilog gid nga US. But ang ining na tabo naman niya sa Oklahoma, attack naman ini Bumbuan, hindi ni sila nga mga shooting spray lang niya sa streets o sa mga hinugog, kundi tuyo gid Bumbuan gid sulod ng hospital. Kagin target ang isa ka doktor nga si Dr. Phillips na ang surgeon is nga siya ni ang target sang assailant Bumbuan tungod sa guro sa dispute parte sa ilang pag-opera, surgical operation na Bumbuan. Grabe no, kaisog. Tapos ining assailant ti isa man gid ka American national, Sir, no? Yes, Bumbuan, isa sa legal nga American national kag suno sa news bagboy malang mabakal kuno ang iyang armas. Automatic man armas no, long arm ang gyapon semi-automatic nga. Grabe. Ano lang ya Bumbuan pang gid pang attack gid nga klase sang armas pala lagba nga armas kag gabarak ket amo na nga. So apat gid ang apat gid ang napatay, isa ka pasyente, 2 ka doktor kag isa ka employee Bumbuan, masubo gid nga gitabo Bumbuan. Oo. Perti Sir, no? May mga nagabarak nga mga ang iya nga armas AR-15 style rifle. Laba ni siya? Laba ni Sir? Nablang. Yes, Bumbuan. The same no nga armas, pula parehas nga armas nga gamit man sang assailant sa Texas shooting diri sang last week, no? Ato lang 21 ang nagkalamatay, parehas kalagba ang armas kag the same ang design na Bumbuan. Ato 2 ka bilog kang gamit niya subong niya. Isa. Talang yan, no? Pag may handgun siya, may dala man siyang handgun Bumbuan. Which means, hungod jagi dyan magbakal sa armas just to, gusto niya lang patsyon ng doktor nga nag-opera sa likod niya? Yes, Bumbuan, actually, the same man nga hitabo, natabo, diri sa amon, sa Texas, dugay na to, mga 3 years ago sa Texas Medical Center man nga nagtuga di gani sa traffic. Kaya may isa man ka physician or surgeon man, no, sa medical center nga naging tiro man sa tunga sang dalan, wala pa balaan pumiro kung anong tuyo kag kung ano ako sinong ang assailant. So uli na diskubrihan nga may dispute man parte sa medical operation or something surgery Bumbuan. Kalabanan no, usually ang mugina ang mga pasyente diri may hindi pa kontento sa pag hatag sa serbisyo sang ilang mga medical provider Bumbuan. Oo, grabe. Tamaan ka anuman, karadikal ka. Hindi ko mention diyan, Sir Nor. Pero, di bala, si President Joe Biden, bago lang ito nagambal nga, they're considering, amo ni Bla nga, di bala, amo mananggid ng komento nga kahapos lang sa inyo, dira sa Amerika, magbakal armas, amo ni, ano na subong ang pinaka-latest dira, Sir Nor? Bumbuan, as of gun control nga butang, as I said last sang pag-shooting sa Texas, ginsakyan to dayon sang mga both sides ang
politika bumbuan bala nga mga naga-support kag naman nagaantay sa sini nga gun law sang US or amendment number 2 nga the right to bear arms bumbuan. Ang mabudlay lang bumbuan kay ina nga klase sang layi although nga constitutional sa probahala ang kada state, no? Kada lugar 50 state nga mag-legislate or maghimo sa ila law parte sa baligyan kag baklanay sang armas. So complex kayo bumbuan diri sa Texas amo na diri nga kabudlay 18 years old bumbuan makabakal ka na armas, no? 18 years old makabakal ka na armas pero 18 years old hindi ka kabakal beer, hindi ka kabakal sigarilyo. Oo. Bumbuan pero kung armas siya armas makabakal ka mga kabudlay nga klase sang layi bumbuan sang ka-complex kayo. So both ginaduso sang magparte nga political inclination bumbuan. So siyado ka complex bumbuan kay ga-consider man gyapon ang iban, ga-consider man ang piyak nga side nga constitutional kag may mga law abiding citizens man nga peaceful gun owner bumbuan. Yes, kung i-ban mo ni ang armas kinahanglan or may background investigation, siya siguro amo nang mas makapamaayo bumbuan, general or universal background investigation ba bumbuan. Basta magbakal armas inspection or ano na siya tuyo or ano na siya ang background bumbuan. Pero tani ko na mo no maligislate tani nila bumbuan ina nga bagay. Yeah, do you think sir ini nga bagay madali-dali ning pag ano sa inyo, pag stricto, just like diri sa Pilipinas sa mga stricto pa pero dira sa Amerika, do you think madali-dali ning mas striktohan na gid ang binaklanay sang armas? Bumbuan depende bumbuan sa plastada sang kakatabo subong kay ini nga sugilanon 2 decades na ginadibatihan sa 20 anyos na nga ginadibatihan sa Congress or sa diri sa Amerika sa layi, no? Nga parte sa gun control pero ang mga politiko wala man gyapon naka-move on kung ano gid ang plastada bumbuan kay kaliwa syado ka complex unlike sa Canada ang Canada sang last week lang yan nag-order sila dayon ila presidente din nag-order din nga wala baligyanay sang long arm or rifle nga automatic. So medyo naman bumbuan dito sa ilaya stricto or ang ginatawag nga freedom or ang ginatawag nga constitutional rights. Lain man tong pagtanaw nila bumbuan. So ka budlay bumbuan, I hope nga may nga mas mapadasig ini kag kun matutukan tani ini ang gun control bala bumbuan para sa mga unlawful citizens yung mga may mga buko nga maitom or madulong nga ginabuko sa isig kapareho nila nga mga Amerikano bumbuan. Yes. Sir Nor, balikan ko lang to Jutay. Hambal mo sang Monday, amo ni siya ang ano tong tawagan nito sang gina-celebrate niyo dira? Memorial Monday, last Monday of May na sa bumbuan gina-celebrate. Na siya para sa mga fallen soldiers bumbuan. Okay. So gina-celebrate ako na siya nga klase sang celebration. Holiday na siya, non-working holiday na siya. So usually bumbuan ko mag-holiday diri sa US, ang mga tao naga-celebrate it, naga-barbecue party sa gwa sa ilang mga tubang likod sa ilang balay at tubang sa ilang mga balay or sa mga parks or sa diin nga mga bar bumbuan. So amo kamusta yes, ang naging sitwasyon, sir? Kadamo bumbuan yo, kadamo sang kakatabo nga mga krimen, usually amo ginahinubog kag tiniruhay bumbuan. Pero galing bumbuan hindi sila nga gina mass shooting or hindi sila nga atake la bumbuan kundi mga inaway gang or inaway hinubog, inaway sa dalan, dispute sa pag-drive sa dalan. Muna gani nga kung may holiday diri bumbuan sa amon precautionary sa amon nga kung pwede din patano magpuli or kung gabi na hindi nila mag-drive anay pauli kay tungod ang mga hubog ng mga driver hindi mo mabalan bumbuan ang ilang mga pamensaron kag tractor may nagatuhaw ang dispute kag kung gisara na ang pag-harm bumbuan sa isig kapareho tiniruhay bumbuan or bumbuan ay salakyan. Okay. All right, sige. Pero sir, isa man like today NBA Finals, pag-abot sa basketball, kamusta naman niya ang Amerika? I mean, isa ni sa mga ginatutukan man, Sir Nor? Yes, bumbuan.
ang NBA finals isa na sa dagko nga mga sports event nga ginatutukan sa mga Amerikano, especially ang state or ang city nga ara sa finals or ara sa playoffs kung buwan. Ang NBA ikatatlo ni siya sa pinakadako nga mga may audience nga nagalantaw gid tamo or mga aficionados. Pero ang una gid yung buwan mo ng NFL, National Football League. Sa Amerika lang na iya, sa US na do football na siya blabong buwan kita ka masina. Kag nga ikaduwa mo ang baseball or ang World Series. O ang sa NFL 3 ang mo ng Super Bowl. Ang sa NBA naman amo ng finals kung buwan. So kung sa padamo-damo lang sa mga fans or sa mga tao nga nagalantaw, ikatatlo ni siya ang NBA. Diri subong sa among sa Texas, diri sa Houston, hindi masyado bumbuan ang aficionados or nagalantaw gid kundi baseball ang ginalantaw diri subong kay wala kasulod ang Houston Rockets, wala kani sa picture sang Mayo pa ang Mavericks, so nga Texas man na sila, no, Dallas Mavericks na sulod sila sila ang ginbeat sang Golden State bumbuan. So not so as much ang nagalantaw gid subong, unlike sa baseball ang ginhambal ko nga kung may hampang like sa Friday was naga-orange ganda uniform diri, no, Houston Astros sa baseball. Pero sa basketball bumbuan hindi masyado. Maybe kay sa state ang estado ninyo amo na ganing hambal mo, sir, because nga wala man kasulod sa finals, isa pa gid na. Yes, bumbuan. Ang Texas dako ni siya nga liwat nga state kag nga manggaranon nga state, tatlo diri ang amon nga NBA teams, no, ang Dallas Mavericks, ang Houston Rockets kag ang San Antonio Spurs nakaagi na tanan champion bumbuan. Pero subong nga tuig wala gid tani ang Dallas Mavericks, unlike sang California nga apat gid na ila team dako pagid sila kag mas damo pagid tumanggaranon sa ila. Ang Golden State Warriors, Sacramento Kings, LA Clippers kag ang LA Lakers bumbuan. So sa paglantaw subong sa mga mga aficionados bumbuan, hindi ka masyado diri kabati gid sa Houston. Although mga Filipino yan nagalantaw gid, avid fan gid tayo bumbuan nga mga Filipino, no, halimbawa kay may mga basketbulan kita sa Kalihi lang natin. Correct. Diri bumbuan wala, hindi masyado, no, hindi masyado bumbuan. Oo. Pilipino yan, matanaw gid jati makon mo gani, sir. Ang gin-share sa aton sa iba isama naton ka Bombo correspondent, naglabot sa 2 million ang pinakamahal nga ticket sa NBA Finals. Mahal gali, no? Yes, bumbuan, ito mga super pila ka dollars. Yes, bumbuan. Ang bakod, pila ka dollars, mahal lamang mo naglabot sa 2 million kung sa pesos ang sa Philippine money value niya bla? 2 million pesos bumbuan. Tikon sa aton dako-dako na ina. Pero madumduman ko bumbuan sang si Mayweather kag si Pacquiao bumbuan, sobra ka 2 million pesos ang labot ng ticket. Dili bumbuan $450,000. Ang ticket ni Manny Pacquiao hag ni Mayweather sang ilang at time 450,000 times 50. Kadako bumbuan, sobra man mga 3 million pesos man kun sa aton bumbuan. Anyway, bumbuan ang Boston Celtics kag ang Golden State Warrior nga hampang subong favorably subong, no, favored ang Golden State nga magadaog sa game 1 bumbuan tungod nga 7 ka adlaw ang pagpahuway sang Boston Celtics sang Golden State Warrior kana perdi nila ang Dallas Mavericks sang May 26 pa. Unlike sa Golden State, unlike sang Boston Celtics nga ang last nilang hampang is ang last Sunday lang, May 30. So do 1, 2, 3 mga tatlo pa lang kadlaw nila bumbuan nga paway. So mas pabor jutay bumbuan sa Golden State Warriors ang game 1 so far bumbuan. Gani. Amo na ginatanaw mas pabor, no. Pero sir, dira sa inyo, diri sa Pilipinas, hindi na malipod manigat pero pinastahan yung mga Pinoy kon dira sa Amerika amo man na, sir. Yes, bumbuan damo ka pusta diri sa in personal lang nga level nga pagpusta ni bumbuan kit bawal man mo. Bawal man maglawag ka sang imong bet bumbuan kiti
regulated man ang pagpanahor bumbuan. Pero kalabanan bumbuan more on pag-amigohay bala, pagkilalanay ang pagpustahanay sang teams bumbuan sa NBA kalabanan kito sa mga Filipino nga community bumbuan. All right, sige. Anyway, Sir Nor, no, bantayan taning NBA Finals kag salamat man, Sir, no. Duway na gid sa COVID ra sa inyo. Dili una mabatsagan kay may NBA amo ni. Do ka okay na gid? Why na ka mo mask, no? Yes, bumbuan pro religious no mayo kan ginamuno mong parte COVID bumbuan. Do nagaamat naman taas ang mga cases diri bumbuan no sang COVID. Pero ang pag-regulate sang mask kag sang the same na lang no nang tulotawhay na. Kay tungod ang COVID subong bumbuan do kadamo cases nga nagasulit-sulit lang after 2 months gakalatnan. Pero daw trangkaso na lang ang bumbuan, hindi na siya as deadly as before nga sa una makamamatay kid kag ma-isolate kagid bumbuan kag or hindi ka mapatay daw malawig kagid lang ang antos bumbuan. Subong bumbuan 3 days to 4 days balik obra or balik na dayon ang pamatyag nga maayo sa mga kalatnan COVID. Sa diri sa amon sa work area namon may mga cases in 2 weeks or in 1 week time lang kadamo no pero gina-isolate lang sila papuli lang sila hindi lang sila na sa pa-test lang kag kung nag-negative na balik bumbuan so nagabalik naman ang cases pero daw trangkaso na lang bumbuan ang kahangay bumbuan hindi na siya as deadly or haladlukan unlike sang nauna gid bumbuan. Kamusta ang gapabakuna na sa inyo dira subong, sir? I mean damo na gid man jutay na lang gid katama ang wala. Tayo na lang bumbuan ang wala sa mga adult kag subong nga ginatutukan sa mga bakuna diri ang mga kabataan no kami mga available na mga bakuna para sa mga children gid bumbuan no so amo na di subong ang ginapropagate sang US government ang mga kabataan sang ilang actually booster shots na ganit bumbuan hindi niya vaccine sa no kundi booster na no ginapropagate nila booster shots bumbuan sa mga children bumbuan. Kamusta ang monkeypox, sir? Wala man. Yes. Oo. Ang monkeypox. Yes. Monkeypox po ba? Hindi ta kami pa din. Oo, correct. Ang monkeypox bala, sir, kundi ara na ang sa UK, ara naman siya, naghalinto sa Africa, dira sa Amerika. Not so much more pa bumbuan no ang parte sa kaya more ang ginatutok kung parte sa health bumbuan ang vaccines or ang booster shots sa mga kabataan bumbuan. Mga children gid bumbuan, 7 years old above or 5 years old above. Pero ang mas ginatutukan na sa bumbuan. Pero sir, ang mga tinipon-tipon as in normal na gid no, wala na gid nano pa ang Amerika do una na gid siya sang naghalog gid kita mo ara ganing NBA do ka okay naman lang, Sir Nor? Yes, bumbuan, yes. Normal tanan mostly nga mga public offices kag ang mga private offices except lang bumbuan sa hospitals no nga masulod ka mandatory gid nga ma-wear sa gid sang mask mo ara gid no pero kung magsulod ka sa mga like grocery stores or mga government offices may mga free sila nga sa nga mask nga gina-offer gina-encourage lang nila wala nila sila nga ginamando gid nga mag-usar ka kung encourage lang kung kung gusto mo o hindi ka gusto okay lang pero maintain lang sang ang social distancing gyapon amo gina-emphasize nila bumbuan. Okay, sige. Sir Nor, lastly, no, mensahe mo, sir, before kita magtapos ang aton na interview. Yes, salamat gid bumbuan. Ginatami ako dauli ang mga kaalian nagkapalamati bumbuan, especially sa New York sa kay Manang taga-Bacolod kasi kay Manang Lani Barrientos, kay Manang Boni Barrientos kapamati man sila gali kada hapon para sa New York sila bumbuan sa bumbuan. Hanggang sa mga avid fans naman sa Bacolod, especially sa Australia bumbuan may kapamati man sa aton bumbuan. Good morning sa kay Nanay Fe Tamisen kag Tatay Dudoy Tamisen kag kay Tita Delia Makiling para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa aton yung Bombo International Correspondent direkta sa Houston, Texas. Sir Nor Morania, thank you so much, Sir Nor. Dami kita update about ang Amerika. Of course, subong kay
ang pinaka-ginabantayan nato ng NBA Finals, no? Sa tunga sang Golden State Warriors kag Boston Celtics. So, napierde, no? Sang Golden State ang isa sa mga team sang Houston, tatlo hambal ni Sir Noy, ang ila team before ni nagpa-finals, ang Dallas Mavericks. So, napierde. So, that's why nga sila ang nakasulod. So, and then, ang Boston Celtics naman sa piyak. So, amo na yung mag-inkwentrohan na sa finals. Subong niya, tito kahiluway na gito sa Amerika, no? I mean, wala na siya adogid siya, ang mga restrictions, no? Kung sa diin, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, sa Patigayunon, sa Chase Center, sa isa ka indoor arena sa Mission Bay sa San Francisco, California. Ini nga hampang. So, ang VIP section, grabe do kun sa aton kwartaya, munang pinakmahal, kaya doon naglabuot siya sa 2 million, no? Amo na, and then, may ara pagid gani nga may mga 3 milyones pa, may sobra pa dira. Mangin ang parking space ang arena, nagmahal man ang presyohan. Ay, pwede ka dito kauhaw gid sa tanan sa mga sa mga patigayuno ning NBA Finals Game 1 paman lang tingbal ni Sir Nor na most likely siguro mga predictions dito yati iyan isang Golden State. Kaya nga dugay layang nakapahuway, no? Kumparar iya sa Boston Celtics sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, good luck. Ano yung mo, Bombo Anthony? Sino na namian mo? Si Stephen. Stephen, mangalan mo ti si Stephen Curry, namian ka? Oo. Ano ka? Nakwan, Golden State ka. Botang balon, Bombo Anthony, Golden State ka. Wala man? Mian ka man? Okay. Sige. May mga team, abi mo na. Sa aton yung mga kautulan, kaya sa aton yung mga kabombo. Ako ya convinced to Lebron daw mo na nanamian ko. Depende man sa aton yan nanamian, no? Mugit na iya sa NBA, may mga ginabantayan. Tara mo gina-idolize ka. Pero ning si Stephen Curry, damo man yung naka-idolize sa iya, no? Actually, mga pangalan ni sa mga sikat nga mga NBA players, no? So, amo na. Bantayan nyo karon ang update naton. Diri iya sa Bombo Radio, sa aton iya mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Siring pagpatigayon naton iya mga kabinansang NBA Finals, no? Last 8 pa lang may mga take up na naton amat-amat para 8:30, no? Sa mga kabombo naton masugod na kita dira sa paghatag sang update sa inyo sa sining inyo nga paborito man nga NBA. Kabalo ka, amo naman yung pagtutok naton paghatag naton na update kay ang Pinoy pag abot ya sa basketball, grabe gid ya, no? Meaning, nanamian na sa jahan, gigitas na. And of course, sa mga kabombo naton, magluwas syempre sa boxing di ba? Especially kung si Pacquiao, Manny Pacquiao magboxing, di ba? Ginabantayan, tagit na. Muna ganing boxing nila before ni Mayweather, amo gitong sikat-sikat, kaya nga natabo yung nga boxing sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. So, although nga nga tanaw gani, retirement, retire naman sa aton Senator Pacquiao. So, pero amo nang isa, magluwas na amo ning NBA Finals. Sige, bantayan nyo na karon dugay-dugay ang update nga mahatag sa ninamon sa inyo diri sa Bombo Radio, no? Kahit sa Amerika, to hambal na gani, no, grabe maning mga shooting bla. Do amo gina kalibre ang paminsaron sang tawo bla. Pareho na ang pinaka-latest nga Oklahoma sa hospital. Kung gintuyo niya ni because ang ining assailant hindi siya kumporme, may ara siya sang ituyo niya nga patso ni si Dr. Preston Phillips nga napatay no ginatake sa suno diri gani sa confirmation and tatlo ka mga empleyado, isa ka pasyente, including kaugalingon niya yung gadman, no? Ang mga nagkalabiktima sini sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Imaginable ang mga nagkalabiktima amo ni si Dr. Stephanie Houston, Amanda Glenn kag William Love kag amo ni sila sa aton iya nga mga kabombo.
kag si Dr. Preston Phillips. Syempre yung suspect siya kundi gintiro niya man kaugalingon niya. Nagbakal gid ni siya kay grabe gid siyang access ang armas sa Amerika mo. Nagbakal siya sang semi-automatic AR-15 style rifle just hours before the shooting. Mayara pa gid siya aghangan duduhak bilog armas niya. Ang isa nito malaba rifle, malaba. So, syempre, ang rason, ginabasol niya sining assailant, si Dr. Phillips, for sa kaygasakit, gyapon iya likod, following sang surgery nga natigayon sa St. Francis Hospital sang May 19. After sang release niya sa hospital, the suspect called several times over several days complaining sang sakit. Gusto niya pa treatment, emakol mo. Yan nga ito mga sister stations, buong po Radyo Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita na mo direya sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, tiyaga pang Banwa, syempre may drug by bust operation naman ginpatigayon direya sa amon sa may syudad sa Bacolod. Ang nadakpan nga ining ginaligan, nagabaligya sa illegal nga droga, Jason Havelosa, 30 anyos, mga 2.1 million nga balor sa illegal nga drogang nakuha sa iya. Abe, 300 grams ni, no, taga Barangay Mansilingan, pero mayara siya sang boarding house sa may Rosario Heights subdivision sa Barangay Takuling, syudad sa Bacolod. May mga kapuopdanan man siya nga mga kabataan man, 22 anyos ni si John Virgel Orquia, kag 25 anyos nga si John Mateo. Mga operation ni natigayon mga alauna mo sang kagahon bombolin si Bombo Radyo Western Visayas sa ginakabig ni nga si Jason Havelosa nga high value target kaduha na ni madakpan kay 2018 dakpan priso nakagwa balik naman si legal nga droga kag ang subo pagidya kay ti syempre ga supply na gid siya sang illegal nga droga driya sa amon sa may syudad sa Bacolod. Kag subong man. Sa dugang panamon diri nga balita, ang Central Negros Electric Cooperative sugod subong nga bulan sang Hunyo ma-refund sila Bombolin si Bombo Radyo Western Visayas no sang 11 million subong nga bulan kay 238 million pesos ni ang ginmando sa ila sang Energy Regulatory Commission o kon ERC nga ibalik abi sa mga member consumer. So hambal ni Seneco, ate mayara kami sang remedy abi nga file MR pero i-implementar ini siya ang pagbalik sa mga member consumer sang na-collect abi nila nga 238 million way back 2014 to 2017. Kag subong man sa dugang panamon nga balita, ang gobernador manamon diya sa may probinsya sa Negros Occidental, si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, hindi siya kumporme Bombolin si Bombo Radyo Western Visayas, hindi kumporme si Gov sining plano ni incoming Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga ihatag bilang lump sum o kung isa kahatagay lang ining conditional cash assistance sa mga benepisyaryo. So amo ning mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Nga Bombo Radyo Western Visayas sa Mondria mga balita sa San Rojas kag bugos nga probinsya sa Capiz. Ginakalangkagan naman no ining game 1 sa Best of 7 series ang 2022 NBA Finals nga paghiwaton gani sa tunga sang Golden State Warriors kag sang Boston Celtics dito sa may Chase Center sa San Francisco, California. Kung nasa diin ganiti, sunod diri sa amon nga Bombo International Correspondent, ang ticket bala Bombo Radio Western Visayas dumadunlan ka man kay man ang ilagan dito nga ticket sa courtside gid ay kung sa piso minilyon na iya
ang iya sini nga baylo kag ginapayag diri ni Mr. Rafi Fernando direkta dito sa may bahin sa Estados Unidos nga ang pinakamalayo na gani actually ni mga nagatalindog na bala sa malayo na nga sa arena no or sa Chase Center nagadangat sa kapin $600 ano naman ini libo naman ini kon i-convert naton sa piso pero ti nagatindog na ina kag halos gani hindi na ina makita ang ang nagahampang kundi mga ulo na lang gid nila. Pero minaya no ang ginabantayan gid kada tuig sang mga fanatics no mga sports fanatics kag mga bettors mga nagapustaanay dito sa Amerika hindi lang ya gali ang pusta kon sino ang magadaog nga hubon no damo to gali sila sang mga ginapustaan kung sino una maka-shoot sino una or sino ang una maka-rebound sino ang may pinakamadamo nga 3 points kag ano pagidara no mo pa na ilay nga ginapustaan timaluan man nga ang pustaanay no legal dito yan no sa may bahin sang Estados Unidos. Sa amon diri tugang pagit mga balita ang balay ni Kapitano diri sa may bahin sang Barangay Kandual sa Banwasang Panay ginsulod sang kawatan alahas kag mga kwarta nataban sang ginapahayag menor de edad nga sospetsado. Ginhaboy na gid man ang ginsuksok ni nga sweater sang bata sang kapitan kag gindala to ang wallet ginhaboy na gid man to malapit sa lugar or sa balay sang biktima ginpabilinan niya man 15 pesos. Nakaroon no nakitaan sa CCTV pero kaganhon dabi natabo ang pagpangawat kag wala gid to maitsurahan pero ang panglawason ginapayagan diri ni Barangay Kapitan Mabini Besana nga posible sa kaminor de edad ang isa kakawatan nga nagsulod sa ila balay kaganhon bala isog-isog nag-agi sa bukas nga bintana way pa na kontento to sa kwarto sang iya nga subang nga bata nagasaka pa pinagi sa pagtakla sa nakapark nila nga salakyan padulong sa second floor sang balay sang kapitan nagkuha man dito sang kwarta sa second floor sang amo nga balay. Isog-isog balay na sang kapitan at tigayon pa nga makawatan. Ibaluan nga ikatatlo na ining insidente sang kinawatay dira sa nasambitan nga barangay Subong nga tuig 2022. Kag sa amon pagidritugang nga mga balita man ang inigani ho ang ginapahayag pagidri no nga SK chairman subong gilamang nga agaw may SK chairman ang ginareklamo diri sang isa ka landlord matapos nga ginapahayag nagtugas ang kinagamo naginaway sa sang iya nga nobya ginsablaw sila gintambagan sila sang landlord ginatutukan di magupod yan nobya siya gintutukan ginalegar gintutukan sang armas lothang ang nobya kag sang wala nag-upod gintapungol kita sang landlord ginpanaog na gintambagan pati ang landlord natutukan man sang armas lothang kag sumbag ini SK chairman ngayon ay ginapakamayo na lang sang landlord nga i-report ipabalhag sa Rojas Component City Police Station ang amo nga hitabo dito sa may bahin sang Barangay Jess Sininga Syudad. Amo lang ini so far mga balita diri sa amon siya kabugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombolinsi mga nagapauna man namon dire nga mga balita sa Kalibo kag isla sang Boracay. Kagapon to gin kakibot sang pipila ka mga pumuloyo no kag mga pipila ka mga borders ang nagluntad to nga sunog sa may sitio Kabanbanan Barangay Manok-Manok sa isla sang Boracay. Based sa information inisang ginatag information sang Bureau of Fire nagalabot sa 16 ka mga panimalay ang nadalahig sa muna nga nagluntad nga sunog kag ginaligipan ina sang 11 ka mga totally damaged kag 5 ang partially damaged kag based man to sa mga pipila ka mga residente kag mga trabaho dito sa mismo nga lugar mga pasado alas 5:40 sa nga hapon natulupangdan nga daw nag-aso na no na mayara nga itong aso
nga nagatuhaw sa duha ka grado sang isa ka panimalay sa nasamitan nga lugar. Di bangod sa mabaskog nga hangin kagapon pag ang mga tupad nga mga panimalay sang ina nga siyempre mga boarding houses himo gid sa mga mixed materials, mga light materials, timo na ang nangin rason kunya ang madasig nga nagkalhit ang kalayo kag nagtapik sa iban pagito ka mga panimalay kag mga boarding houses. May kantanan sa muna nga ang butang before naglabot ang taga Bureau of Fire sa isla sa Boracay, may mga pipila na ka mga residente ang nagbuligan, nagpatigayon sang Bucket Brigade para nga at least tap na kay papano ang muna nga nagluntad sa sunog. So way man nga magdugay, naglabot man ang miyembro sang Bureau of Fire Protection BFP Boracay kag iban pagid nga mga firefighter kag mga volunteer sang mga dalagkuan nga mga business establishment kag motogin nagtabang gin kabuliganan at least pila ka minutos napalong naman ang ina nga kalayo. Ang masubo-subo to may ara nga mga pipila ka mga residente, mga workers sa Boracay nga siyempre dira nagaboard ang nadala sa gid sa muna nga nagluntad nga masunog kanang natimingan to Bombo Radio Western Visayas nga siling to sa mga borders man daw subugid kay kaka-out lang gid namon sa trabaho kag mapaulit na tani sa amon nga boarding house paglabot to sa area wala na gali sang paulian. Ang iban to nagatangis kay ang ila to nga mga tinipon nga kwarta bayo nga importante to didto gid nadala sa sang amo na nga sunog. Ginabulubanta nga naglabot sa 225,000 ang naging kahitan sang ina nga sunog kag sa karon nagapadayon pa nga inimbestigahan ina sang arson investigators sang BFP Boracay para asayuran kung sa diin gid nagumpisa kag ano ginpisahan sang ina nga kalayo. Kay man wala pa gid ma-identify nila to kag kagabi sige pang ila tong ginakandak nga mapping operation. Kag sa mondugang pagid nga mga balita speaking sang isla sang Boracay ti mga 201,000 masobra sa 201,000 ang naiplastar nga tourist arrival sa isla sang Boracay sang nagligad nga bulan sang Mayo. Ini ang ginatag nga data sa aton sang Malay Tourism Office sa opisina si Sir Felix Los Santos kag base sa ila nga report Bombo Radio Western Visayas. Ginalaki pa nina sang domestic tourist nga may ara nga 193,298 mga OFWs or mga overseas Filipino workers na to naglabot sa 3,202 kag mga foreign tourists nga naglabot man sa 4,268 Bombo Radio Western Visayas. Kag ginalauman sa Malay Tourism Office nga mas pagig nga magadamo ang magadabok sa amon nga may isla sang Boracay kay subong siyempre may mga naka-schedule based man sa mga travel agency may ara nga mga damo gid na naka-schedule na subong nga mga tabok nga mga turista sa amon isla sang Boracay labi na gid nga ang amon nga airport paluparan diri sa Kalibo International Airport 24/7 na nga bukas Bombo Radio Western Visayas. Amo na ni so far mga nagapuna namon nga mga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag Bilog probinsya sa Aklan. Back to you, Bombolense. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita timprano pa ginpakigangutan diri namon ang amon nga Bombo International Correspondent direkta man niya sa United Kingdom. Bangod nga ti didto may apat ka selebrasyon o apat ka adlaw nga pagselebrar sa pag-honor man kay Queen Elizabeth sa iya nga 70 years sa iya man nga trono. Di madamo sa mga aktibidad kada adlaw nga patigayunon kung sa diin may ara sa mga pageants and also may ara man sa mga concerts nga patigayunon. Kag hindi lang ang mga Briton nag-upod sa sining selebrasyon kundi may ara man o kung ara man niya ang mga Filipino community. Samtang patay man ring isa ka lalaki matapos nga tiginluthang sa kaupod man lang niya sa pag-inom-inom sa may Banuaya sang San Joaquin, Iloilo. Disunod dari kay Police Lieutenant Junicio Estacio, ang hepe sa San Joaquin Municipal Police Station, iyagin pahayag nga may ara niya gali isang daan nga hiliguttanon ang biktima kag ang suspect kag nabukaran na lang ini sang silaya ang magkaupod sa pag inom-inom. Samtang sa pihakman nga bahin
ginapahayag dariya ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga dako gid ang mga indiferensya bangod sa pagretiro sa Senado ni Senate Minority Leader Franklin Drilon. Kag nagpasalamat man diri ang amon nga gobernador bangod nga ti sa sulod sa nga dugay na nga tinuig may ara kami diri sa Kasimanwa nga Ilonggo nga yara ya sa Senado. Kung sa diin ti makabig bala naton nga hindi lang siya isa ka legislator kundi isa man niya ka builder bangod nga madamo nga mga big ticket projects ang nadala diri sa amon sa may Iloilo. Samtang storyanta ni Blang ining nangina-abiso yan ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri kay Senator-elect Robin Padilla nga mag-tuon kuno anay bangod nga ang ginalantaw dariya sa nga incoming senator nga pagamunuan ang Senate Committee on Constitutional Amendments kag Social Justice Panel sa 19th Congress. Tiambal dariya ni Senator Zubiri ang nagakadapat dari kuntani sa sining posisyon kaga pagpungko bilang chairperson amoya ang isa ka abogado. Diba galing ba si bala itugyan man lang ni Senator Padilla kay Panelo Bomboan. Ti kay dibla ni ginambal na to niya rather nga si Secretary Salvador Panelo amuning kwaon niya nga ara gid sa likod niya, kwaon niya nga chief of staff or something like that. Ti ara gid siya ti syempre Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Although nga ti kun debla hindi bantayan ta na kay ti subong way paman okay ang mga reservations naton niya Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas ara gidra because ang pagkilala naton kay Robin Padilla artista, no? Pero kung basihan mo man ang mga interviews ya do kadamo man siya may nabalaan Bombo Lindsay abhulaton ta na, no? Kag kun paano niya ni dalon kay hindi man ni lahog-lahog Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas kag ti syempre why man sa malain kun hambalon ni Senator Juan Miguel Zubiri nga magtuon da siya sa maayo kay ti sa mga legalities, dapat niya gid nga tunan kay hindi lahog-lahog kung mag-lead ka sa constitutional amendment kag public information nga ini nga ginatawag Bombo Lindsay. Amugid ti mga abogado gani dira gatuon man gani mati ano paihan kay Senator Padilla nga kinahanglan niya ni nga paghandaan ang ining mga kinahanglan nila mahibaloan ang ining mga legal terminologies kag kinahanglan niya man nga mag-atubang sa mga deans nga daan sa mga Philippine law schools diri sa aton. Maugaling kay ti madamo man na nagasiling basig bala mangakig ang masobra 20 million nga nagboto sa iya kun hindi pagyatag siyang ining committee ba Bomborita. Wala gani nga ti na believe man kita so daw kangay na believe man kita Bombo Lindsay sa aton nga mga kauturan nga ti ano ang nakita nila or siguro may nakita gid sila syempre no nga capacity bala no ni Senator elect Padilla no ni Robin Padilla nga amo na grabe ang pagsalig nga makapungko siya sa Senado kag ti amo na gani amo pa nga komitiba ang igahatag sa iya. And kung pamatian lang man tuod ang mga interviews ni Bombo Lindsay mambal ka ba lang daw may ara gid nga unod unlike sa iban gid mga sabat sa mga mga mahambalaton mga maalam na gid no ara na gani kay eskwela na gid daw wala gid balasang unod pero ti ang mga pangsabat ni Senator-elect Robin Padilla mambal ka gani nga daw kaya niya man kagato na ang lalaton Bombo Lindsay ko na diin gidasta kag kun paano niya madala no ini nga iya man nga komitiba no igahatag sa iya sa Senado Bombo Lindsay. Tiya mo gid ang pahayagan ni isang iban ang hindi man kuno enough hindi man bastante nga ti mabinuligon ka lang nga maayo ka lang ya nga tawo sa siniya nga trabaho Bombo Radio Western Visayas dapat nga ti miara ka man sang alam kag ihibalo Bombo Leonard. Sakto gid na Bombo Lindsay no. Kay man siyempre hindi lang gid sa kwan bala sa tagipusoon nga siling sang iban muna mayong iboto na nga si muna nga politiko kay halina sa pobre meaning batyag na kag kita gid niya kung ano ang problema sang mga pobre no. Ti siyempre hindi ginabastante kay bala naton pag abot sa muna nga mga posisyon sa Senate dapat may bastante kinapaghibalo siyempre may ulo gid dapat no nga
especially kung mag-handle ka sang tuman ka dako nga komitiba, dapat tun-an mo gid na ina, no? Like diri sa iban nga naghalin na to nga mga nag-graduate na nga mga miyembro sang Senado, kung makuha mo ang ilang performance, ang iban abogado na gid, no? Nag-eskwela sang law, nag-study pagyapon para at least ang ilang igaduso nga posible nga mangin layis Pilipinas, at least para kung i-question sila sang upod man nilang senador, may ikabalaman, may ikasabat man bumbulinsi. Amugi, tibutan tabi sa isa ka piloto, tanyagan kaw sa nga piloto, Bombo Radio Western Visayas nga magsakay sa iya nga eroplano nga libre, ginpamangkot mo karon ang piloto kung bala nakahibalogin man ini nga magmaneho sa nga eroplano, dayon sabat ka lang mo. Don't worry, trust me, I'm a good person. Sige, alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. Why naman kita may nabilin nga tiyempo, standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, sa radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlok